Sa number 4, sa Victoria City, mga public schools ang ginpangtagaan sang tablets para sa mga estudyante, TV para sa mga classrooms, kag laptop para sa mga teachers. Ini ang kabahin sang digitalization program sang syudad. May report si Nico Delfin. Brand new laptop, smart TV, mga bangko kag medical equipment kag tablet para naman sa mga estudyante ang regalo sang Victoria City Local Government Unit sa mga manunudlo sa pagsaulog sang World Teachers Day. Sa ginhiwat man nga Education Summit, ginpabugal ni Mayor Javi Benitez nga pinaagi sa ginpatuman nga educational intervention upod sa DepEd na tigayon nga nabuhinan ang literacy kag numeracy problem sa mga kabataan kag natagaan atensyon ang problema sa mga out-of-school youth. This investment is a testament to our belief in the power of education and our commitment to creating an environment where every child can thrive, every teacher can inspire, and every dream can be realized. Nagalaom siya nga pinaagi man sa digitalization program gamit ang libre nga mga electronic equipment kag internet, mas mapadasig ang recovery sa mga estudyante sa epekto sang pandemic. But with that, kinalagyan sa content. Actually, doon man the gadgets are half the battle. Ang next half ay ang content. Paintindi sa mga learners, bulig sa mga teachers, sa mga tutlo, sa mga estudyante. I think that's important. Content. Gindayaw naman ni Senator Sherwin Gatchalian, chairperson sang Senate Committee on Education ang mga tikang sang LGU sa pagpasanyog sang programa sa edukasyon. Nagpasalig man siya sang bulig para mapasanyog ang internet connection agud mabuligan ang mga estudyante sa mga ginakabig geographically isolated and disadvantaged areas. Makikita natin po sa mga international assessment ang baba natin. So we're addressing the quality issues. Wala tayong problema ngayon sa access. Bata pumapasok, ang problema ngayon is quality. So yun ang ina-address. How about yung accessibility to the internet? Yung mga schools dito na kahit kuryente, wala. Oo nga, yeah. Tapos wala yung internet. So walang use yung mga gadget. Oo nga, yeah. I think basic na ngayon ang internet especially kuryente, basic na yan. So makikipagtulungan ako kay Mayor para ma-address yung internet connectivity at kuryente. Nagapati naman si 3rd District Congressman Francisco Benitez nga dako ang mabulig sang digitalization sa recovery sang educational campaign sang pungsod amo nga may pagpanghangkat siya sa mga manunudlo sang syudad. Victoria's was meant to be a template for how recovery post-lockdown should look like. And so the challenge now, Dr. Portia, the challenge now is once again still show what can be done as a pioneer in recovery so that learning poverty is properly addressed and the rest of Negros Occidental will follow soon. So, for gamit, ini nga mga gadgets, the tablets and the laptops, very helpful siya sa amin sa asin. Mapadasig ang pagtudlo, mapahapos para sa ina. So for me, I will try my best, do my best to use these gadgets in order to give best education for all of us. Ginalauman man ni Mayor Javi nga sa masunod nga 2-3 ka tuig masolusyonan kag makabango na ang educational sector sa epekto sang pandemic. Dako man ang mangin potensyal sang syudad nga mangin template o kon benchmark sa iban pa nga mga LGU sa pungsod bahin sa pagpasanyog sang edukasyon. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.